Sa number 9, sa pagsugod sa Fire Prevention Month, Pamilya Lo na donate sa fire truck sa Bacolod Chamber Fire Brigade. Ginpatigayon siyang kahapon ang ceremonial turnover sang cheque para sa pagbakal sa isa ka unit sa PH Ladder Fire Truck nga nagabalor sa may kapin sa 8 milyones pesos. Si Ayan Manuel Lo ang nagtiglawa sa Pamilya Lo sa pag-turnover sang cheque sa pamunuan sang chamber. Sunod sa chamber fire chief nga si Bryant Lau. Birthday ni Ian Lo subong adlaw kag masami sa kada mag-birthday siya may ginabuligan siya. Nalipay sila nga sa sinin niya nga birthday sila ang napilian niya nga mabuligan. Na timingan man nga panugod sang Fire Prevention Month gani dako ka bulig para sa ila ang ini nga fire truck nga mayara sang 100 meters nga kalabaon nga ladder. Mayara sang fire truck ang chamber nga may ladder nga may 60 meters ang kalabaon kag ini ang tigayon nga nakarescue sang 8 ka mga persona sa ibabaw sa nagakasunog sadto nga Hava Pension House. Sa sini nga klase sang fire truck suno sa kailaw, mas madamo pa nga persona ang ilang nga ma-rescue ilabi na kun building ang nagakasunog. Yarap man sa seremonya ang presidente sang Bacolod Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated nga si Edgar C. kag ang ilang nga chairman nga si Charlton Ong. It's a big help. Isample ko lang yun sa inyo during the Java fire, ang formerly Bascon Hotel. Tikita nyo to amon nga ladder, nakasave to 8 katao. So during that time, gambal kami nga kung may mas taas na nga fire truck, nadwitso ta na ta, wala na ta nagagi pa sa hagdanan sa ilo sa truck. So for this one, this times 2 ang taas. So mas effective ang amon guro nga makabulig.